Sa number 3, apat ka mga LGU sa Negros Occidental balik na sa 5 ka adlaw nga trabaho. Sumugod sining Biyernes, Mayo 15, bukas na ang tanan nga kalatapan sang gobyerno sa Bacolod City Government Center. Ini bangod mabalik na sa regular 5-day work week ang tanan nga opisina sang gobyerno sa Bacolod City. Ginsiling ni Mayor Greg Sataya sarang na mabalik ang operasyon sa mga talatapan sang syudad bangod nagaamat-amat naman balik sa normal ang presyo sang gatong. Dugang sini, kinahanglan na nga magbalik sa normal nga operasyon ang syudad agud madasig na nga matatap ang tanan nga mga concerns kag transaksyon sang publiko. Balik na sa alas 8 sang aga ang sugod sang obra sa BCGC tubtob las 5 sang hapon humaling Lunes hasta Biyernes. Samtang nagbalik man sa regular work days ang mga LGU sang Bago City, Silay City, kag Banwa sang Toboso sining nga semana. Sanig sa mando sa mga alkalde, balik na sa 8 a.m. to 5 p.m. kada Lunes tubtob Biyernes ang trabaho sa gobyerno sa ilatag sa kasyudad kag Banwa. Apesar sa pagbalik sa 5 ka adlaw nga trabaho, magapadayon man sa gihapon ang pagkinot sa mga LGU sa enerhiya sanig sa energy conservation